Subong naman, himuon naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga letra J. Sa sini nga buluhaton, supunon ang mga pintok agud makaporma sang letra nga J. Magsugod sa linya sa ibabaw, sang linya nga gapatindog halin sa ibabaw paidalom. Sunod, iliko halin sa idalom paibabaw. Sunod, sa gamay nga letra J, magsugod sa tunga nga linya, sang linya nga gapatindog paidalom. Iliko paibabaw. Kag tuldok sa babaw sang gamay nga letra J. Very good mga bata. Suliton naton ang ini nga pamaagi hasta matapos ang tanan nga letra J. Isa, duha. Isa, duha, tatlo. Isa, duha. Isa, duha, tatlo. Isa, duha. Isa, duha, tatlo. Very good mga bata. Subong naman, ikaw ang masulat sang letra J. Sundon ang pareho nga pamaagi para makasulat sang letra J. Very good mga bata. Sa sini nga buluhaton, pangitaa, kag bilugi ang tanan nga letra J. Una nga letra, dapat bala ini bilugan? Insakto, hindi ini ang letra J. Sunod nga letra. Very good, amo ini ang letra J. Ikatatlo nga letra. Very good mga bata, hindi ini ang letra J. Ikaapat nga letra. Amo ini ang gamay nga letra J. Sunod nga letra. Insakto, hindi ini ang letra J. Ang katapusan nga letra. Very good mga bata. Bilugan ini kay amo ini ang letra J. Sa idalom nga kahon, ang una nga letra. Amo ang letra B. Dapat bala ini bilugan? Insakto, hindi ini ang letra J. Sunod nga letra. Very good mga bata. Bilugan ang letra J. Sunod nga letra mo ang letra A. Dapat bala ini bilugan? Husto, hindi ini pagbilugan. Sunod nga letra mo ang letra J. Dapat bala ini bilugan? Insakto. Sunod nga letra amo ang letra I. Dapat bala bilugan ang letra I? Insakto, hindi pagbilugan ng letra I. Ang katapusan nga letra amo ang letra J. Bilugan ang letra J. Very good mga bata.